Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mga tanan sa Manukan Country ang hindi magbiya kung wala sang court order sa Hulyo 5. Upod sila mga abogado, magapasaka man sila sang kaso batok sa mga city officials kag SMPHI agud manalify ang lease agreement. Yari ang report. Sa Hulyo 5 na ang deadline yung ginhatag sa Bacolod LGU para sa mga tanan sa Manukan Country nga magbiya sa ilang mga baligyaan. Pero nanindugan sila nga maghalin lamang sila kung mayara sang court order nga ilang mabaton. Dali pamatian na lang nilang amon nga plea kag masaylo kami kung may court order din man. Upod sa ilang mga abogado nga sanday Attorney Jomax Ortiz kag Attorney Roger Reyes, nagapating mga tenants nga iligal ang pagpahalin sa ila bangod magluwas nga mayara sila sang business permit. Nagabayad sila sang bulanan nga renta sandig sa ila nga kontrata. Gindugang pa sa mga abogado nga kon basehan ng City Ordinance No. 16, hindi pwede ma-demolish ang mga structure nga nakabig cultural heritage sang syudad. Ganit magapasaka sila sang kaso agud ihinyo ang pag-nullify sang lease agreement sa tunga sang LGU kag SM Prime Holdings Incorporated. Dugang diri ang kaso administratibo nga ilay ipasaka batok sa mga city officials. Giving the city of Bacolod another chance na mag-reconsider sa ilang desisyon. Given July 5, extendananay para matagal, para makabasa man sila sa City Ordinance No. 16 because we all know that during the deliberation, all of them were not aware of the City Ordinance No. 16. Section 3, Article 12. Tapos sa Commonwealth Act 141, Section 38. 25 plus 25 yun ang yung standard date. Okay, more than that, doon ginhatag mo na sila. And that is what we are saying sa graft and corruption case, that you have given an undue advantage to SM Prime Holdings because you're giving them a 40-year lease and may paaman pa nga 10 years. Para kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., madayon ang closure order sa Manukan pagkatapos ang Hulyo 5 nga hindi na kinahanglan ang court order. Gindugang niya nga mga argumento ng Reyes kag Ortiz ang Lunsay Recycled kag pagpatalang agud mapungga na natalan ang joint development project sa reclamation area. Ano ni manong patalagin ni Guro mo kay ang atong gibasiya actually ang gibasiya tanaya before ni isang law na pagpasang PPP Code of the Philippines na iya. Ang gibasiya tanaya ang local ordinance na PPP. Di amo na amo ng iba din na project nag-delay kay tungod nag-follow na tas ang PPP Code. Ari wala ni nila. Area before niya local ordinance ang kin-follow ya. Actually biskan cultural heritage hindi mabal na hindi mo ma-renovate. Di ano ng cultural heritage ang Manukan ang mga sina ng Klaguba na unang cultural heritage na hindi na pag-islan. At play ang tingalaw ganing sila na palinon sila kahit at the same Japon na mabalik na sila kayo nang ang lugar. July 5 asa lang sila operation July 5 di kung hindi sila by 6 Sabado or o by Monday kami pang close kit sila ya. Ginklaro naman sa mga tenants nga wala sila nagapamalabag sa handom sang syudad o galing luyag nila nga mapasiguro nga mayara sila sang balikan o kung masayluhan sa tion nga matapos na ang bag-o nga Manukan. Sa amon nga place and kung hindi siya madala for renovation, we are asking for a renovation site in one entity called as the Manukan Country. So, we are not against ang mga projects ni Mayor to clear it out, no? Wala nang amon nga stand subong. And siguro makademand man kami sa amon nga renovation because some and more than half of us are napipural kami sa amon ng mga mayors maging gabayad kami sa city. Pero bisan ang alkalde ang damlag dismayado kag nakibot sa desisyon sa mga tenants nga ila nagin pangitaan sang pamaagi. Agud hindi lubos nga maapektuhan ang ila pagnegosyo. Ang syudad ng handa magpatuman sang road closure sa Father Ferrero Street agud pwestuhan sa mga tenants nga nagamayan sa ila sa iluhan nga temporary facility. Ang pasilidad ng gintanyag sa SMPHI nga libre para ila magamit sa sulod sang 18 months samtang ginasuguran ang demolisyon kag construction sang bag-o nga Manukan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.